Maayong adlaw mga bata! Ako gali ang inyo manunudlo sa sininga leksyon sa idalom sang Araling Panlipunan 3. Ako si Ma'am Mila Rose Garbino. Ang leksyon naton subong amo ang mga baganihan sang kaugalingon nga probinsya kag rehiyon. Ikapito nga leksyon sang ikaduwa nga markahan. Hibalua ini. Pagkatapos ng leksyon nga ini, ginalauman nga, una, mahibaluan mo ang mga kinaiya sang isa ka baganihan suno sa iya nga mga nahimo kag inamutan nga kontribusyon kon sa probinsya o kon rehiyon. Ikaduwa, makakilala sang baganihan sang kaugalingon nga probinsya kag rehiyon. Kag ikatlo, makahimo ka sang simple nga pagtipon sang mga impormasyon parte sa mga baganihan sang imong probinsya o kon rehiyon. Tinguhai ini. Basaha ang mga dinalan kag bilugan ang letra sang husto nga sabat. Una, siya amo ang una nga Pilipino nga taga-Haro, Iloilo City. Nagpanikasog sang propaganda movement kontra sa mga Espanyol kag editor sang La Solidaridad. A. Graciano Lopez Haina. B. Leandro Folion. C. Francisco del Castillo. Or D. Si Manuel A. Rojas. Ikaduwa, sanday sino ang mga ginkilala nga mga baganihan sa inyo lugar? Kayuhon ang mga letra. Ikatlo, ginkilala sila nga mga baganihan tungod blank sa syudad. A. Nagpabaya. O kung B. May ginhimo sila nga maayo. Para mabalaan ta kung insakto gid man bala ang inyong mga sabat, dali na, umpisahan ta na sa pagkilala sang mga baganihan sa aton rehiyon. Tulukan nyo ang laragway. Kilala nyo bala siya? Siya si Graciano Lopez Haina, tumandok sang Haro, Iloilo City. Siya ang una nga Pilipino nga nagpanikasog sang propaganda movement kontra sa mga Espanyol. Isa siya sa manugpulong-pulong, manunulat, kag ang editor sang La Solidaridad, ang opisyal nga pahayagan sang propaganda movement. Lantawan nyo ang ikaduwa nga laragway. Kilala nyo bala siya? Siya naman si Leandro Folion, nga tubo sang Hamtik Antique. Wala siya nakatapos ang iya pag-eskwela, bangod sang kaimulon. Sang 1896, nag-intra siya sa katipunan sa idalom ni General Emilio Aguinaldo, kag nanging leader siya sang Panay Expedition. Kaupod sa mga tawo sa idalom sang iya liderato, maisog nila nga ginbatuan ang mga Persa sang Amerikano sa Sambag kag Takas nga parte na subong sang Haro. Sang Setyembre 6, 1898, ginkuha niya ang gunboat para pangunahan ang puwersa sang revolusyon sa Panay. Kaupod kanday General Ananias Jokno kag Martin Delgado, batok sa mga Espanyol sa idalom sang liderato ni General Diego de los Rios. Nagpadayo ng revolusyon nasta nakalabot sila sa Punta Pocho, subong ginatawag nga Libertad Antique. Nagpatindog siya diri sang command station sa kuweba sang Mount Angunon. Hasta nga ginsugod sila sang mga Espanyol sa kabukiran. Sang Nobyembre 1898, naabtan sila sa mga Espanyol, pero nakapalagi siya. Sanday Ignacio Omilongo kag ang iya hinablos nga si Felix amo ang gindakop kag ginpaatubang sa lider sa mga Espanyol sa Pandan. Ginluwas sila ni General Folion nga nagpapati sa mga Espanyol nga may inaway sa Kulasi. Si General Leandro Folion ang pinakaulihi nga nagsungka sa mga kaaway. Nga baganian nga aton pagakilalahon amo si Francisco del Castillo.
nga leader sang revolusyon sang Aklan. Siya ang nagkapital sa printing press nga gingamit sang katipunan nga ginkilala nila nga Secret Revolutionary Society para sa tiglawas sang kartilya. Nagtipon siya sang kwarta bilang isa ka mother of pearl diver sa Australia kag didto nagdaog siya sa loto. Sa kwarta nga ini, siya kaupod sang tatlo pa ka mga Pilipino ang nagbakal sang printing press nga gingamit sang katipunan. Napatay siya sa pag-atake sa mga Espanyol sa Kalibo. Ang ikaapat nga baganihan nga aton pagakilalahon amo ang pinakauna nga presidente sang ikatatlo nga republika sang Pilipinas. Isa ka tubo sang Capiz. Siya si Manuel A. Rojas. Natawo siya sang Enero 1, 1892. Kaupod si Sergio Osmeña, ginpangunahan nila ang misyon para sa kahilwayan sang Pilipinas sa Washington, D.C. Kung sa diin, ginhatagan nila sang dalan ang Hair Horse Cutting Act sang tiyempo sang ikaduwa nga gerang pangkalibutanon. Nagserbisyo siya sa idalom sang pro-Japanese government ni Jose Laurel paagi sa pagkuha sang mga bugas halin sa mga soldado. Nangin presidente siya sang Commonwealth sang 1946 bilang nominado sang liberal wing sang Partido Nacionalista nga nanging Partido Liberal. Kag sang ginpahayag ang kahilwayan sang Hulyo 4, nangin una siya nga presidente sang una nga republika. Aton ginkilala ang mga baganihan sang aton rehiyon. Madamo ang ginakabig nga mga baganihan sang pungsod Pilipinas nga naghalin sa aton probinsya o kon rehiyon. Pwede man naton tawgon nga isa ka baganihan ang isa ka tawo nga naghatag sang iya tiyempo, kaugalingon, kaalam, kinaadman, kag paghimakas para makabahin sang dako para sa pag-uswag sang isa ka lugar. Baganihan man ang isa ka tawo nga naghatag sang bugal nga nangindalan sa pagbag-o kag pag-asenso sang isa ka lugar. Ang mga tawo nga handa magsakripisyo para makabulig sa isig kapareho, nagakadapat man nga kilalahon na baganihan, bisan wala sila nagbuhis sang ilang nga kabuhi. Ang ilang mga nahimo sa banwa, probinsya o kon rehiyon, isa ka pamaagi sa pagpakita sa pagkabaganihan. Ilabi na ginsubong nga may pandemya kita nga ginaatubang. Dala sang paglapta sang COVID-19 virus. Madamo sang baganihan nga nagabuligay. Ilabi na gid ang aton mga medical frontliners. Aton liwat lantawon ang mga baganihan sang probinsya. Kinaiya nga ginpakita, ginhimo para sa banwa, kag ang pamaagi sa pagpakilala sang ila hinimuan. Una, si Graciano Lopez Haina. Kinaiya nga ginpakita, una nga Pilipino nga nagpanikasog sang propaganda movement kontra sa mga Espanyol. Ginhimo niya para sa banwa. Editor siya sang La Solidaridad. Kag ang pamaagi sa pagkilala sang ila hinimuan amo ang propaganda movement. Ang masunod amo si Leandro Folion. Ang kinaiya nga ginpakita niya, nagserbisyo siya sa idalom sang pro-Japanese government. Ang ginhimo niya para sa banwa, nagpatindog siya sang command station sa kuweba sang Mount Angonon. Kag ang pamaagi sa pagpakilala sang iya hinimuan, amo ang nangin leader siya sang Panay Expedition. Sunod, si Francisco del Castillo. Ang kinaiya nga ginpakita, leader sang revolusyon sang Aklan. Ginhimo para sa banwa,
nagbakal sang printing press nga gingamit sang katipunan. Kag ang pamaagi sa pagkilala sang iya hinimuan, nagkapital sang printing press nga gingamit sang katipunan. Kag ang ikaapat, kag ang ulihi nga baganian nga atong ginkilala, amo si Manuel Rojas. Ang kinaiya nga ginpakita niya, pinakauna nga presidente sang ikatatlo nga republika sang Pilipinas. Ang iya ginhimo para sa banwa, nag-intra sa katipunan. Kag ang pamaagi sa pagkilala sang iya hinimuan, misyon para sa kahilwayan sang Pilipinas. Sa sini nga tion, aton hanason ang aton mga tinun-an. Direksyon, basaha ang mga dinalan kag duagan ang husto nga kahon. Una, sanday sino ang mga ginкilala nga mga baganihan sa aton rehiyon. Nauna nga kahon, Manuel A. Rojas, Graciano Lopez Haina, Leandro Follion, Francisco del Castillo. Ikaduwa nga kahon, Emmanuel Capiz, Graciano Lopez Haina, Francis D. Juan, Leandro del Carpio. Ikaduwa nga numero, paano sila nanging baganihan sa aton rehiyon? Una nga kahon, may mga ginubra sila sa sagwa sang rehiyon nga wala man sang koneksyon sa mga banwa. Ikaduwa nga kahon, may mga kinaiya sila nga ginhimo para sa rehiyon, agod makilala pagid sila kag may ginhimo sila para sa banwa. Bago kita magkadto sa ulihi nga porsyon sang aton nga leksyon, may mga bagay kita nga dapat tandaan. May apat kita kag ginkilala nga mga baganihan sa aton rehiyon. Sila sanday, una, Graciano Lopez Haina, ang una nga Pilipino nga nagpanikasog sa propaganda movement kontra sa mga Espanyol. Ikaduwa, si Leandro Follion, nag-intra sa katipunan sa idalom ni General Emilio Aguinaldo, kang nangin leader siya sang Panay Expedition. Ikatatlo, si Francisco del Castillo, nga leader sang revolusyon sang Aklan. Kag ikaapat, Manuel A. Rojas, ang pinakauna nga presidente sang ikatatlo nga republika sang Pilipinas. Sa sini nga porsyon, palihog ko, himuan nyo ini. Direksyon, magpamangkot sa imo tagapag-ubay o ginikanan sang isa ka ginakabig nyo nga pwede mangin isa ka baganihan sa inyo nga lugar. Kopyaha ang graphic organizer kag isulat sa notebook ang mga impormasyon parte sa iya. Isulat nyo palihog ang baganihan sang probinsya, kinaiya nga ginpakita, ginhimo para sa banwa, kag ang pamaagi sa pagpakilala sang iya hinimuan. Nagpamati ginman bala kamo sa aton leksyon subong nga adlaw? Dali na, takson ta ang inyo ihibalo. Direksyon, butang isang check kung husto ang ginatumod sang dinalan kag ekes naman kung hindi. Una nga numero, taga-Haro, Iloilo City, si Graciano Lopez Haina. Ikadua, nangin leader sang Panay Expedition, si Leandro Follion. Ikatatlo, si Manuel Rojas, ang leader sang revolusyon sang Aklan. Ikaapat, naging presidente si Manuel Rojas sang Commonwealth sang 1946. Kag ikalima, napatay si Francisco del Castillo sa pag-atake sa mga Espanyol sa Kalibo.
Para sa aton dugang nga hilikoton, direksyon. Ilaragway sa bond paper ang imo nga nanamian nga baganihan, kag ipaathag kung nga siya ang imo nga napilian. Madamo nga salamat sa pagpamati sa aton nga leksyon subong nga adlaw. Magakilit anay kita liwat sa sunod naman naton nga leksyon. Ako gali sa liwat si Ma'am Mila Rose Garbino. May all God bless you all and keep safe.